komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:10. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon na Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-12 na sa bulan sang Mayo tuig 2020. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan? May 3 na gilamang kadlaw ang nabilin. Before pa man magsaliyada na kita sa kabay pa sa panibagong kinabuhi sa General Community Quarantine mga kaaksyon, no?
gikan sa masalimuot nga pagpangabuhi. May mga adjustments lang na nga matabo. Gamay lang na nga adjustments. Tob-tob lang makatibawas kita sa sining COVID-19 mga kaaksyon. Kamusta? Ang aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kadamo sa gyapon sang naghilibion parte sa sapno. Ang iban na usap gid sang iban nga patigayon sini mga kaaksyon, no? Nausap gid nila sang insakto. Usapa lang ninyo sa mayuda kay kabudlay kung kaysa, no? Batian nyo to kay nasa aksyon hotline ga reklamo ang taga Barangay Banago bangod man sang hindi amo nga patikang parte sa SAP nga ginatawag, no? Ang guaya na himo sap-sap gid. Sige, basta importante lang mausap lang mayo ang SAP, no? Sa Hawaii daw makabaton sang SAP nga nagapaabot sa second trans. Daw ay na siguro tsansa. I don't know kung pila ka porsentong chance nga may matupa pa sa second trans sa nakabaton una kag sawa ay makabaton. Kay may ginaduso to ang League of Mayors nga kung pwede ang mahatagan sang second trans, kung may second trans, ang wala makabaton na naman. Siling sang iban, kabay pa. Siling sang iban, hindi pwede. Kami lang gihapon. Ay, pwede, ha? Sige, inop na kita mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya nga naka-GCQ na. Preparar lang para ganar, no? Kag tingiban sina mga kaaksyon tang mga kaaksyon ta sa outside blas ang Bacolod. Ti ang iban sadto nakabiyahe na tricycle kag sa may mga tricycad nakabiyahe na gidman. Pero asto sa long distance sa res bus liner kag iban pang mga dipasayrong salakyan wala gid sang biyahe, no? Kabayon ta nga bisan paano sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental bisan paano nalibantar gamay ang pagpangabuhi may yara na sang source of income mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side sa Negros Oriental. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan kag sa Bugos nga Region 6? Sa mga officers and men sang Operation Tulong Task Group sa OTTG tang nagapadayon, nagamonitor, wala pa sang biyahe mo. Ti naga-monitor pa kag nagapangita sang kinawala ang iban lamang mayara sini nga pangtustos sa isa ka adlaw naton nga panggawi mga kaaksyon, no? Kabudlay gid. Sige lang sa iban dira nga nagahulat-hulat, preparar lang mga kaaksyon, no? Kaya ang iban siniti ato pa dito sa isla sang Panay, ang iban sa iban pa nga mga region sa Cebu nagahulat-hulat sang biyahe nga kung makapauli na sila diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. More or less 3 man ka bulan, no? Grabe. Sige, inop na kita mga kaaksyon. Upo ng atong sining nga mga action reporters. Mabatian ang mga report sa dili gilamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining unto while nagapaniyaga ang halos kalabanan ng iban sini nagapangita pa sang palanyagahon. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad bago gilamang natapos ang isa ka press conference nga ginpatigayon ni Gob Lacson dra sa Kapitolyo Provincial. Aton hibaloon karon dugay-dugay ang pila ka importanteng mga developments sa probinsya upod kay Gob Lacson. Kay bago lang natapos ang press conference, karon lang dugay-dugay ang pagsaliyada sining mga balita upod kay Aksyon Eden Abuso.
Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, iga-report ni Action Dale Salazar. I don't know kung makabot sini nga udto ang 13 kabang OFWs nga gikan didto sa Metro Manila. Kay may mga report nga buwas na naman kunoy. Baloon tanibi kay Action Dale Salazar karon dugay-dugay dira sa Bacolod City Government Center sa pagpatigayon sang Task Force on Returning OFWs pinagi kay Councilor Ising Salanga. Anong latest ni? Kag paggamit sang HQP sa tion sang GCQ applicable lamang sa mga wala trabaho suno kay Vice Mayor El Cid Familiaran. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office o kung BCPO may napulo ka registered nurse nga sarang makabulig sa contact tracing kung kinahanglanon. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Brian Morden, mga police station mag-establisar sang hotline agud nga tawgan sa mga reklamo angot sa SAP. Kagiban pang mabalita sa Negros Occidental Provincial Police Office, pakarunan tay na mga kaaksyon plus ang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod, hibaloon ta dugay-dugay sa paglambiyong man ni aksyon eden abuso gikan sa patrol. Sa balita nasyonal, balita ni Aksyon Dorel Cabato, ini may kangtanan sa nakasugtan nga pagbago sang ECQ, wala gin pagwa sa public address ni Presidente Rodrigo Duterte. Kay nasa nga gina-expected sa nga los kalabanan pero daway gid matandugan ni Presidente Digonga do in PA nano patong iyagin pang tandog to do. Siling sang iba nang ginapabot nila nga ECQ kag GCQ daway gid malabutan daway sa hambalanon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ay pwede. Samtang Presidente Duterte wala pa sang desisyon sa petsa sa pagbalik sang klase. Tina-interview man kay Nani Aksyon na Brian Morden kagabi gali ang aton sining assistant spokesperson, ang spokesperson sang Department of Education ang June 1 to 31 amuni ang bulan nga gintalan na nga ma-enrollment sa part sang maga-grade 1, grade 7, kagiban pang mga hilikoton pang eskwelahan masugod na. By August 24, amo na ang officially nga pagbukas sang klase mga kaaksyon. Amo nang hibaloon tagaron dugay-dugay diri sa pagpanglagad sang Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:22 ng aton oras, 11:22 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tabaya Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, naka-live na sila. Sige, ako lang bahala sa pagdala sa mga balita, no? Samtang rupong kuon kamuda, ang iba nagaparampuay kay wala nakabaton sa, pang iba nakatapos na kay nakabaton man sa, pang iba bisan wala sap, sige gyapon ang usap, no? Meaning kapanyaga na. O sige, gina-welcome ta kamo tanan sa nagatutok na sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Karon dugay-dugay mga detalye sa aton sinigin pang headlines mahinang kalaban, but before sina mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay sa pagdulong na sang mga sunod-sunod nga mga balita. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
kadapya na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:28 na 11:28 na mga kaaksyon. Sa imo sining nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule, amon isang nagatinlo sang imo nga mga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Ini man ang nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo. Sarang mabakali na sa mga suki ninyong nga mga butika, farmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time 11:29 na las 11:29 kadto antang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa nakasugtan sa nga pagbago sang ECQ, wala gin pagwa sa public address ni Pangulong Rodrigo Duterte kay na samtang Presidente Duterte wala pa sang desisyon sa petsa sa pagbalik sang klase. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon.
Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Kag maki-update kita upod kay Aksyon Dorel Cabato parte sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Dors, good morning. Yes, Action Rex, good morning. Kag sa aton mga ka-aksyon balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Gintapos ni Presidente Rodrigo Duterte ang 45 minutos niya nga public address kay nasa nga aga nga wala gintalakay kung bala ano ang naprubahan nga rekomendasyon sa nagapadayon nga enhanced community quarantine. Sa iya nga pahayag sa publiko, may mga ginpakita lang nga daw patimaan ng presidente nga pamag-ano niya ang ginapatuman nga lockdown subong sa pila ka mga lugar sa Pilipinas. Gin-mentionar man sa presidente nga ang pagpamag-an sa restrictions ang hindi nagakahulugan nga wala na o kung natap na sang Pilipinas ang COVID-19 na pandemic. Ginmanduan man sang presidente ang Interagency Task Force nga sigurohon nga maintindihan sang mga ordinaryo nga individual ang mga kategorya sang mga pahanugutan na kag hindi pa pasugtan nga basta-basta lang magwa sa ilang mga pulian. Si Presidential Spokesman Secretary Harry Roque suno kay Presidente Duterte ang magaplastar na sini sa publiko sang mga nakasugtan kag pagagamito niya ang PTV4 agoda ipalayag kag ipainsyende sa pumulyong Pilipinhon. As of this broadcast time, Action Rex, wala pa man naka-live si Presidential Spokesman Harry Roque kag ina ang ato niya pagabantayan. Karon paguro dugay-dugay wasi nagtimo-timo pa to siya. Yes, nanyaga pa siya, Action Rex. Oh. Yes, kag sa iban nga balita national, sa gihapon kay ina kaundan sa nga ining televised address ni Presidente Duterte kay ina. Wala pa siya nakadesisyon si Presidente Duterte kung saan o mag-uumpisa ang klase para sa school year 2020-2021. Although nga una nang nagpahayag ang Department of Education pinagi kay Secretary Leonor Briones nga Agosto 24, 2020 mag-uumpisa ini nga klase. Ini kasunod sa nga pahayag sa nga presidente nga or hambal sa nga Department of Education nga Agosto mo to ang magabalik ang klase sa mga estudyante. Samtang siling sang presidente nga ang pribado nga mga eskwelahan ang pwede na ya nga magbalik sa Hunyo pero wala lang anay sang face-to-face nga class. Dugang pa sang presidente nagapati siya nga hindi na sarang maduso ang pagbalik sang klase sa Hunyo bangod sining pandam sang COVID-19. Kab sa ibang pagid nga balita national sa gihapon. Bali ang public ano ganito? Bali August 24. August 24 mabalik na sila sa klase. Pero ang enrollment Action Rex naghambal to kagabi sa interview Black Action from Brian. June 1. Ang teacher to ya, mag-prepare na sila. Sa June 1 to 30. I don't know kung hasta 30, ba siguro onwards. Kaya syempre, sa August pa man ang klase. Preparasyon lang guro na Action Rex. Pero doon na mentionar kagabi ito nga ang enrollment para sa mga grade 1 black kag grade 7. Dodra na sa June to June 30. Okay. Tapos ang balik sa mga teachers, dra na sa June 1 to June 30 man. Magaprepara na sila Action Rex for enrollment. Sige. Kag sa pagid Action Rex, sa gihapon kagina sa iyang televised address, kabahin man ini gihapon nga pagpahayag sang presidente kay nagtanyag siya sa nga 2 milyones pesos nga padya sa sino man makatag sa impormasyon agud maaresto ang leader sang New People's Army o kon NPA. Sa iyang public address, hambal niya nga kun may makapatay sa commander sang NPA o kung makatudlo kung di nagapanago ang isa ka NPA commander, paghatagan ini niya sang 2 milyones pesos nga padya. Gin pa siguro man sang presidente. Sino nga commander na? Ambot siya ni sino nga commander na pangita ni Presidente Duterte. 2 milyones? Yes. Kung ginatagyan na sa pumuluyo, hindi nalipay pang pumuluyo na. Mga pinatsanay. Way lang anay pinatsanay, Mr. President, subong sige. Way lang na anay mga pinatsanay na pang reward na yatag na anay sa publiko. Correct, no? Hambal niya man Action Rex nga kung sino man ang makatudlo
sa sini makatudlo or makapatay, pero tudlo na lang, do delikado ang patsyon mo Gani kayo do ka. man. Mayo kung pwede mo lang na mapitik. Oh, Pero pag palapit mo palang mabato man na. gani man. Te am Mas ikaw mauna. kala, yan mo gina pinakalain. Oo, mo nang pinakamalaing. Correct. So, gin pa siguro man hambas ang presidente, isi pasiguro yung mga Action Rex nga protektahan niya gid ang identity kung sino man nga magapanugid dira. Hagatagan man niya kuno sang bag-o nga identity ang testigo kag i-relocate. Kag magduwas diri protektahan man niya ang pamilya sini sa idalom sang programa sang gobyerno nga among witness protection program. Samtang antes ko mag-update sa COVID-19 pandemic nga world record, diri kita na sa tropical depression ambo. Kay man, nagapadayon sa karon o kung nagapadayon nga nagabaskog ang tropical depression nga ambo kag napaabot nga malabot ini o kung magalabot ini sa severe tropical storm category. Base sa 5 a.m. weather bulletin sang Pag-asa, ang Bagyo Ambo ang katapusan nakitaan sa kalayuon nga 285 kilometros east-northeast sang Yatuan, Surigao del Sur o sa kalayuon nga 340 kilometros east sang Surigao City. Dala sini ang kabaskog sang hangin nga naglambot sa 55 kilometros por ora kag malapit sa sentro pagmadlos nga 70 kilometros por ora. Nagahulag ang bagyo sa kadasigon nga 15 kilometros por ora sa direksyon nga north-northwest. Sa karon, ang Mindanao gid lamang ang apektado pa sa nga pag-ulan tugas sa nga through o kon ang tail sining bagyo. Suno sa kay Pag-asa weather specialist Ariel Rojas, sa masunod nga 24 oras mangin tropical storm ang bagyo. Karon nga adlaw, mahimo man na madeklarar sa nga tropical cyclone wind signal number 1 sa pila ka bahin sang Eastern Visayas. Sa Huwebes naman sang aga, mas magabaskog pa ini kag mangin isa ka severe tropical storm antes mag-igo sa kadutaan o kung maglandfall sa boundary naman sang Sorsogon kag Albay. Sa Biyernes ang aga, ginapaabot nga magapalapit ini sa Metro Manila ang bagyo, bangod ang sentro sini ang yara sa San Narciso, Quezon na. Tigikan sa Quezon, mag-aagi ang bagyo sa Naminhan, nga bahin sang Metro Manila, pagwa sa West Philippine Sea. Kag sa Domingo nga adlaw, ginapaabot nga magagwa na ini sa pungsod Pilipinas. Samtang update sa world records ng COVID-19, ang kabilugan nga kaso subong sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 4,255,940. Ang mga nagkalamatay diri ang naglambot na sa 287,332. Ang mga naka-recover naglambot na sa 1,527,487. Sa Pilipinas naman, sa pinaka-latest kahapon nga adlaw, Mayo 11, 2020, ang cases diri 11,086. Ang mga nagkalamatay 726. Kag ang mga naka-recover 1,999. Sa Negros Occidental, may isa ka kaso nagdugang. Sabong 7 na ang kaso diri sa Negros. Sa Bacolod 11 na. Kag sa Western Visayas sa Kabilugan, 97 ang kaso diri, 4 ang mga panibago, 38 ang mga naka-recover kag pulo ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:39 ng atong oras. Sige, standby na sa balitaan ta ha. Sugdan ta na ang paglalambiyong sa aton sining patrol sa palibot sang syudad sa Bacolod. We have Action Ere Naboso. Isa ka anay KAFGO member sa barangay Trinidad sa syudad sang Gihulngan. Ang gintero kagabi more or less mga 6:30 sa sitio po ng barangay Trinidad sa Gihulngan, Negros Oriental. Ang biktima ginkilala kay Feliciano Blanco Mahinay Jr., 48 anay miyembro sang KAFGO kag residente sa mga lugar. Sunod sa inisyal nga report sang kapulisan sa syudad sang Gihulngan nga ang biktima
ang nagpatigayon daw nakatapos lang gani sa pagpanyapon upod ang iya sining pamilya kag pagwa niya nga manghugas siya sang kamot ang suspect amo tong gilayon nga gintero ini siya makapila ka beses mga kaaksyon ang lawas ang sining biktima gindala sa isa ka sa Gihulngan City District Hospital for postmortem examinations. Tiyan mo ng latest nga report gikan sa Gihulngan City Negros Oriental nga isa ka na CAFGO nga miyembro ang ginluthang patay. Kadtuan ta si Aksyon Eden Abuso, balita sa patrol sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod, mangisayod tanay we have Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex nagtagiti ang init pero ang aton nga mga frontliners padahil na sa gihapon. Sa lapit na lang ito Action Rex matapos ang enhanced community quarantine diri sa syudad naman sang Bacolod. Dali pero na lang Yes, pero as expected Action Rex di ginapaabot nga may mga bago nga mga executive order gikan man sa syudad sang Bacolod ug probinsya sa Negros Occidental. Ang iga-issue naman actually kadamo gani kay Action Rex no. Sang na-hook up gid ako nagpilit gid tan-aw sa TV kay nagapaabot nga diba si may update naman gikan sa presidente Action Rex kung na ano nga quarantine mode naman. Daway gid to ma-mentionar ni Papang? Wala gid Action Rex. Daway ma-mentionar gid to kay ina kung nanong sitwasyon sa mga ECQ kag GCQ mga lugar. Yes, ginapaubaya yan na guro ni sa mga local government units ang pag-desider ni? Sa subong Action Rex wala pa man kita na may nabaton nga amo na iya nga luyag. Pero di kabalo naman kita National IATF sa gihapon ang kaupo dyan is pinasa pagdesisyon. Pero di Action Rex live kita dire karon no sa may dalan Araneta naman tubaw di ba sa Quezon City Action Rex. Kundi naari lang din sa gihapon nagapadayon ang check-up points kay cookies Action Rex. Amo ginating isaman sa id-id magkumbaga bala mag-check kay kung makalabay ka dire usually kung mga peak hour gid Action Rex ang linyahan ay sa mga salakyan lambot gid dito sa mga overpass pero subong medyo tulotawhay na. Pero ako po to the Action Rex karon no ang ilang team leader sa diri nga bahin si Police Executive Master Sergeant Liberty Injape Action Rex nga ti ari gid nagabantay man sa area kay di mangisayon kita kung may ara sa gihapon wala Action Rex mga naga ano bala galita-lita man sa mga naga check kay base ang iba lipat-lipat sa number coding iba lipat-lipat dala sa QPass so mga patuloy ma'am kay audio live sa Action Radio Bacolod nagana ka audio ma'am para mabatian mong namin nga tingog di Action to ma'am kamusta diri sa area mo ma'am wala labot sang hindi gid okay kay gatagiti ang init. Pero kamusta din ang flow, ma'am, sang mga nagagwa sulod man diri sa bahin sang Araneta, ma'am? Mayong udto man sa imo Action Rex sa tanan nga pagsalamati. So, subong nga aga, medyo matawhay na. Pero may mga inoras man nga medyo kaginuto ka. Pero kamusta, ma'am, ang mga siyempre, ay makita mo Action Rex mo idid gidya mo ginaparahan ang tanan nga mga kung ano man nakasay sa salakyan bisan may ara pa sang may ano kanay Action Rex no may mga may mga bond paper di ba sa windshield nila nga kuno abi may DTI i-delivery sa food box kay di ang iban ko si Action dyan pakagapon nga report may nagabutang-butang lang niya pero wala gali pero may ari na di ka mo ma'am na encounter sina ma'am kaya nakita sina na encounter may ara nagabutang isa frontliner, isa food pass, pero wala na siya nag-operate during sa ila pag-deliver sa mga pagkaon or nag-duty ka mga frontliner. So, gina-check na sila, pangayuan sang ID. Kisa akong mga valid ang reason, ginapalusot naman sila, pero basta ang amon nga obra, bisan may mga passes na sila ginagutang sa ila sa lakyan, gina-check na sila namang yapon. Anong nahimo nyo, ma'am, kung yung kaso hindi sila makalusot yun sa inyo, ma'am, kaya wala sila sa proper document? May ara na kami sa nga ginapabalik namon
Kay ti ginatagaan man namon sila sang konsiderasyon hindi nga gakarga din man sila frontliner pero hindi sa oras nga karga nila. So either ginapabalik na lang sila namon or ginapabili namon ng ila ID and then balikon lang nila para nga mapamatud-an nga natuod ang ilang mga rason. Ma'am, yara man like for example, ma'am no, para at least mabatian man sang iban. Yara bala kung may-ari kamo din na intercept, ma'am, basi bala mag-agi sa piyak nga way or sa iban nga check-up points, ma'am, kag basi dito makalusot sila. Ano lang, ma'am, may coordination kamo with other checkpoints then or ginapabalo sila, ma'am? Yes, ginadamo man may nakaagi man na diring mahambal silang ginpaalusot na sila sa before sa amon checkpoint. And then, sa amon diriya, hindi sila kasama kalusot. So, kung valid man ang reason, naging palusot na sila dito because nga pagkaon, tulong, or valid ang reason nila. Ginapalusot na sila namon. Pero, gina-explikaran namon sila gyapon nga amo na ang reason nga gina-check yun namon because tamo sila sa maagyan na checkpoint. So, not all na checkpoint makalusot sila. Oo. Kahit ang oras nga maagi sila dito sa piyak, okay pa sa before pa sa curfew, pagabot sa Isaya, naglakaw na siya sa curfew hours. Pero kamusta, ma'am, especially gining mga tricycle, no? Kay damo, nagabiyah-biyahe sa mga tricycle. Mga valid, mga rason nila, ma'am. Kasi, ganabot ang ginama mo, family use or may dialysis patient. Bisa na mo na, ma'am, ginausisa, nila sila ngayon. Yes, ang mga dialysis patients naton na ginakarga sa mga tricycle, makita man naton nga for dialysis gid man, no, ang itsura, may mga dala silang pertinent documents. Wala man din siyang nakaaging tricycle na masobra sila sa karga nga dapat nila kag hindi valid. Either isa lang, manindahan, may both driver and ang iyang karga, may mga quarantine pass or certification. Pero in so far, ma'am, since nga nag-start this ang check-up point diri sa Bayman sang Tubangan sang Quezon City, dalaman sang kainit sa panahon do wala pa man, ma'am, may may naglabay. Anong naglabay da? Aeroplano? May naglabay aeroplano. Amo sa naglipos ko danay. Tingala ko nga din to naglabay to sa imo to. Do tukbon ko diga de sang track action Rex. Pero gusto talaga mamangkot kay man ti kainit na raw panahon bal action Rex. May mga di ka mo nagpasilong ka mo anay nga duwa? Nagpasilong lang gabay. Pagpasilong ka mo anay kay basi mag-ilitom ka mo bla? Pagpuli ko dapat si Unto ko na lang sa akin. Pero mamangkot to di action Rex. Kasi bala may mga na-encounter mga driver sa pasahero nga doon nag-init ko ng ulo sa inyo, nag-rason gid ma'am because sa pagsaway ninyo. Mga minimal mga isabala ng mapalusot balatani. Pero gina-explikaran namon nga ang ila certification, quarantine pass, although in-issue na siya, especially gid ang quarantine pass, nga privilege tama lang na siya. So hindi man na naton magamit because para makapagusto kita lagaw-lagaw. So, makaintindi man sila. So far na wala man kami din nagsingkianay pagid nga driver kag mga police, traffic kag mga force multipliers naton. Pero usually, ma'am, gid ang damo di nagalinyahanay na mga salakyan, ma'am. Nga do medyo mag-traffic na siya or nagalaba gid ba lang linyahanay sa mga salakyan? Laban gid agi mga delivery. Pero mga alas ma'am, usually damo, di nagalabay. Ang pinakasako naton diri, ang before siguro mag alas 8 at sa alas 9. And Sa morning na slot. Yes, sir. Sa morning na siya nga. Tapos pagkahapon niya, ma'am, ano oras? Pagkahapon naman, masugod naman na siya sa mga
alas 4, panaog, nagka nga makapuli sila siguro mga pansin. Tawhay na Anong marutawhay da sa inyo? 6 o'clock daw na? Up na kung amo na nga oras? Sa gabi, sir, mga 7 o'clock. 7 medyo o'clock. laka-laka na lang ang mga salakyan nato na. Yes, Anong expected naton sining nagahilapit na ma-end ang aton sining quarantine? Diri, sir, sa amon, syempre, pangamuyo kita nga maisa nga ato nga ECQ para tanan kita mabalik naman sa normal ang aton nga pangabuhi diri sa Bacolod Gani man. kahit sa bisan diin nga parts ang aton nga puntod. Okay. Yes, Action Rex, si Police Executive Master Sergeant Liberty ma'am na Liberty in Jape, Action Rex, no, ti ari gid nagabantay man sabay naman sa border diri sa Dalan Araneta amo ni siyang ano ni Sir in Jape? Ano Sir Jape, ma'am? Sa Kaluyan ba na ko gina sir. Sa Kaluyan gid Action Rex mo. Amo gani kay abi ko kung do sa nukpo mo na sa sign? Dugay na ko di sir sa Bacolod. Dugay ka na digili sa BCPO. Biko kung sa nukpo ka man gyapon kay sadto sang sa nukpo ka to sa nukpo tumanto si sa Injape. Sir Injape subong din niya action na din. Dali lang na utod siguro. Dali lang kay balikan ta si action na din. Ari na ko. Okay. Si Sir Injape, Action Rex, sa Nokpo, magkanto sa Nokpo siya, itong welcoming committee. Okay. Sige. Kaya amo na Action Rex, ang aton man din nga sitwasyon sa Tingala ko do Dalan. kamayo magsabat kay ma'am, gali kay gintudloan ni Sir Injape. Oo, mag-entertain gid sa media, Action Rex. Wala tuwa pag pamangkot niya, kung pwede ka pamangkot. Oo, dayo na, amo na iya. Uy, gito da. Ara. Ara gidi. Aranay. Ara na kagay na pato sa ngaga. Correct. Tatlo ka litra, no? Oo. Esang una. Oo, gani. 3 ka litra lang. Thank you gid kay Inday Miles kay SM no na. Correct. Na-check mo na? Na-check mo na? Ara na. Walang labis, walang kulang. Correct. Happy everybody. Bisan nga tagiteng init. Happy gyapon na. Pretty. Sa ko ginadagaling area nila kay daw mayor anong dason nga may may checkpoint man sa area sa katubang Old Airport? Tangob, Action Rex. Tangob na. Oo, tangob na. Dito sila gidi, grabe, gining sa lahat nila, kaya daw medyo laba-laba. Kay ang Central Negros, dala pa na nila galida? Correct. Alihis. Ay, dirig galabay. Morsyad na galabay. Oo. Okay. At dapat, super bantay gidi sila Action Rex. Gani. Maglabay ka di ko no, gusto ko makita ni ma'am. Hindi ko galing, way ko gapakita kay ga-tricycle lang ko. Bisan ka seatboard ka pa ko Action Rex, pakita ka lang. Ay, kalusot ka lang diya, kay ti kompleto ka man niya, requirement. Gani man. Pati bakuna, kompleto ka man niya. Wala labis bakuna. Sige, Action Rex, kay ang init diyo, Gani man. Kalimutan ko na lang. Hindi na magpainit kay kabudlay na. Dugay daw galutaw na ni Gorong Bayo ko tanawon. Gani kay basi kung pagsiling nila daw bayo na ning galakataw gali kay may tao pa man Naglain pa. Anong ang area daw sang Station 1 sa may plaza ra pa nagyapon ng checkpoint ni sa area sang Station 1 bla? Lapas San Sebastian Action Rex Sara sa gyapon. Ang sa may plaza bla? Atubang sang plaza? Atubang gid sang Police Station 1? Ate, Action Rex sa aton, man nga mga bitaw, nagabantay, man dira kay force multiplier, subong man natin mga kapulisan. Yes. Okay. Amo na, Action Rex, basi, bala kong i-lift naman ang ECQ, kasi mabuhin-buhinan ang inner borders man, nga ginapatigayo. Inner borders nga check-up points, Action Rex.
Live Ayos. diri sa Araneta Street, ini si Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Unang imbukada sang balitaan ta sa sining nga odto dira sa checkpoint area sa Maygaisano City. Upo dira sa aton sining nga mga kapulisan nga nagapatigayon dumudamo sa lakyan makita ta di sa live ni Action Eden Abuso ho. Ti daw normal lang galing iti amugin na. May mga bagay kung kaisang salakuan mo ti amo na nga nagaguluwa gid ang halos kalabanan nga mga ka-aksyon ta. No? Kapin pang 3 na lang kadlaw na bilin before pa man kung anong palabuton ta sa May 15 mga ka-aksyon. Kung di na balita tato kay natong sa Giulngan, sunod-sunod ang pinatsanay sa Giulngan, no? Kaina sa ngaga, more or less las 8:20, isa man ka pagpanglutang ang natabo sa isa ka kalanaan dira sa Giulngan City, Negros Oriental, no? Dira sa Plaridel Street, Barangay Poblacion, Siyudad sang Giulngan. Ang biktima dre ginkilala kay Rodel Barilio, 37 anyos, soltero, kag residente sang Barangay Cagasan, Giulngan City, Negros Oriental. According sa mga witnesses, ang biktima ang nagakaon gidupod ang iya sining nga utod sang ginluthang ini sa ulo sa makapila ka bisis sang wala makilalaan nga suspect, no? Ang suspect na yon nga nagpalagyo sa wala may balawan nga direksyon. Ang biktima isa ka co-owner sang security agency nga na-base sa Dumaguete City, ang PMA Security Agency nga nag-serve ini sa mga clients nila sa Cebu, sa Tanhay, Dumaguete, kag San Carlos City. Amo na mga kaaksyon ang natabo kay na sa ngaga, mga las 8:20 dra sa siyudad sang Giulngan. Daw ining COVID-19 ang Giulngan daw pila na ni kakaso ni sugod lang sang pag-COVID-19 ta diri daw March may 4 o 5 na ka mga kaso sang pagpangluthang, no? Kabudlay gid katama nga sitwasyon dito sa Giulngan City, Negros Oriental. Lapit-lapit man lang di sa aton eh. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time 11:57 na kadtuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa mga police station mag-establisar sang hotline agod nga tawgan sa mga reklamo angot sa SAP kagiban pang mabalita gikan sa Negros Occidental. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Aksyon Bry. Action Rex agod nga mapanasig kag mapapos pagid ang pag-igar sang mga otoridad sining reklamo sang special amelioration fund na gina-provide karon sa gobyerno para sa mga pigado mag-establishar sila sang hotline sa kada ka police station. Action Rex kag pwede sila ka text dira, pwede man sila ka tawan sa ila sining reklamo. Kag kon makabaton ang kapulisan ang ila pagahimon magagwa gid sila. Obligado sila nga magwa kag ang sinuman nga ginareklamo kag kon nakakuha sila sang ebidensya didto na nga magkuha man sila sang kompleto man nga affidavit sa mga tagreklamo. Action Rex. Amo ni ang advice karon sa National Office sang PNP or Central Office pagiman sa pagpamalo sa Regional Office nga sa din nagpatigayon sang conference, no, teleconference ang mga kapulisan suno ya sa palayag diri ni Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero. Amo ni siyang temporaryo subong Public Information Officer sang Region 6 PNP kay si Madam Ju-M Malong nagbata Action Rex, no? So amo na ang panibag-o karon agod nga hindi gid sila mabudlayan ka mas mahapos sila taran-taran ang ila sini nga
himuon, no? So nagpasalig man diri sigurero nga ang kapulisan mismo magpatigayon gid sa pag aproba sa seguridad sa mga tagreklamo pagiya sa hindi pagwa sa ila sining identity action rex para hindi gid sila maproblema sa palaaboton. Ari sigurero angot sini. Anong nasyak ito ang asurayan? Aton pamahawalan sa political office. Pupunta sa CPG, pero ang masawali sa objective PCITG. Considering of the personnel every barangay, isa ng municipality, magkailangan pinatigan ng kabilog. Pero very limited ang personnel sa aton sa institution sa critical director. Magiging ako patagin ang notification kung sa mga container lamang report coming from the city also medyo tira na kapulot na proper time for us. Signal. Gataw tudutod. Yes. To texting or giving it, everything must be converted into run. Yes. Pero, may kaso. Kasi natin yung sa mga kapulisan, yung station after you have created your special evaluation program line. Yes. And after you have created your action center, the post-bridge action plan is that para may parapitan ng tao para gusto mong focus. Because implementing quarantine tapos kung ikaw tayo gusto mo rin kung hindi naman makagawa, so una lahat ng pagkakas kaya na sila apply. Kaya pwede sila action plan hindi lang yung regional office and then sa provincial government but to include chief of police. Okay. All over Western Visayas. Kung masal sila sa every administration every police station or city police officer. Kung mamadali sila sa specialties only of the place to all but done that problem of it and then conduct an investigation. Okay. Sino sir mag-conduct investigation sa ginareklamo mismo? Yeah, sa ginareklamo. Gusto na natin ipapagulo naman sa mga quality of health. Sila, wala ka ito action na mga reklamo. Kasi kung kung gusto kita na makalapot sa proper authority, yes. Sa nagkakanan nga porson sa palag ni Guerrero angot sini, so nagalaom hindi sila nga dagsaon gid kag magabaha diri ang reklamo kay may ara sang text message ka pwede sila makabaton. Pila ra ka bilog ang sa bilog nga Region 6 waya mga isa-isa kung pila lang nabaton nilang reklamo? Yes, gipamangkot action rex so sa iya isa pagid lang sa bahin sang pulis nga Rafailan amo nang pinakauna sa Isabela action rex. Amo pa lang tong sa barangay 8 nga nagrekta ti reklamo sa 888. So nakita nila nga dira kung nagreklamo ka madugayan pabimagtuan gin pa kamayo nila nga mag-establish na gid lang sang number sa lokalidad mismo para mas madasig man ang pag-akto sining nasambit nga mga reklamo action rex. So nagpamangkot man kita nga what if be kung dagsaon man sila sa mga fake nga mga action rex sinablang mga yamuhat na sila nga panawag sa ila. Siya kuan na gyapon batuno nila gyapon kag kon galahog-lahog ini hindi lang gid sila pag naghimo sina kay pangitaon nila ang gatawag action rex kan file nila sang kaso nga sa idalom na bala sang mga fake news action rex file nila kaso ang nagapanawag nga naga-joke lang sa ila sini nga reklamo. Amo nang iya panugyan. Sa hindi nila kalusot. Paano na nila kilalahon man? May numero action rex may numero eh. Ang cellphone to cellphone caller ID. Caller ID, may aras la caller ID kon telepono tapos kon cellphone to cellphone ga-reflect mo ng numero.
reflect ang numero, kasi kabalo naman ta sa abilidad sang pulis, mag-imbestigar, Gani. mapapangita, gina nila Action Rex, no? Kabay pang sako-sako na nila. Yes, amo na nga amo nila sinisubong nga makabulig sa CIDG sa kada banwa na lang gid kag syudad nga mga police stations. Kay nagapati sila nga damo-damo gid reklamo. Siya sa reklamo palang guro da sa Action Radio guro 40 na kadamo galing kiti hasta man lang sa reklamo pa siya na may ngatuhan gid sang police way labot luwas sina ay dundugo na no pag kuha nila sang reklamo Action Bray, gina-attach pa ng complaint affidavit or matawag ka lang o nanong imuon nila? Bali pagtawag Action Rex sa iya to, katuan nilang concern ginareklamo. Tapos sila kakuha to sila sa mga ebidensya abi, probable cause abi kung anong sistema. Una nila katuan ng tagreklamo. Yes, Action Rex. Kag pagkatapos katuan man nila ang tagreklamo na gidya para mangin formal ang reklamo. Kuan man siya magpagwa mo sa siya statement kag formal naging affidavit Action Rex. Gani man. Kay hindi man dapat matunon sa korte kung wala sang tagreklamo mo. So, amo na ang ilang himuon. That's why nga ang nila nasig paning file kaso sa police kay ginahimo nila. So, kanormal na gid nga like for example may nagreklamo nga ginbuno ni amo ni makandak sila investigation pagkakuha nila sa adra ka kompleto ng ilang sining information, i-file nila ang kaso. So, do ka normal ang ila sa himuon investigation Action Rex kung depende sa korte kung paano intertinahon ang ila sining pagpasaka sang kaso. So, nag-ayo diri sigurero sa pumuluyo, hindi magkahadlok na itago nilang identity sini para mabuligan kag sunodan kay Sir Pamuspusan kontra corruption gini ang ila ginahimo karon. Mangod sa kadamo na gid sang reklamo nga nagadangat. Ang BCPO to kapon may duwa ang CIDG daw pila to 4? Anom ka barangay Action Rex sa CIDG? CIDG Bacolod lang na. Anom buhina na bibwas nga ma-file sila sang kaso sang isa ka barangay 5. Dapat kung sa nila na kay basi magdulunok mga reklamo bla sila na. Yes, ako gina. Pareho ko no kahapon to sunog sa CIDG Bacolod. May complainant isa ka barangay sa aga paghapon may isa pa gid barangay ang reklamo. Oo. So doa sa isa ka barangay damo reklamo Action Rex solo sa ila. So amo na ang palayag ni Guerrero sa mangin cooperative dapat para masabat ining reklamo kontra sa mga ginaaligar nga korupsyon sa mga barangay officials kag ibandiri mga empleyado sang BHW, ng DSWD, ay ibandiri mga barangay secretary kung ano nga imo sining posisyon dira sa barangay Action Rex. Pagkaronan ko ning sugpon sa balita karon sa porining isa ka police staff sergeant Jan Perez ginbuno sa illness may ginbuno amo nang sa Kabangkalan? Sa Kabangkalan. Kagabi tinguha tani nga makatawag kay Imam Pico but bis. Pero may kaya rin naman sa sulhay ang sitwasyon ni Police Staff Sergeant Jan Perez 54 anyos. Arak ni siya sa puti. Sang ginbuno sining suspitsado gamit iya ang buka nga botilya sang tanduay Action Rex. Sa tiyan giniigo niya, imelan kay na ingagaw na sa ospital, na disarmahan maning nadakpan man, igaw gali murahon may ara sang diferensya sa pahuna-huna ini Action Rex. Why gin man siguro connection sa border daw kung anong ginadutihan niya. Kay may halugang tornilyo yas na. Na tumbahan guro tarador ni. Di malas lang ang nabiktima sa may diferensya ang huna-huna. Pakaronan pa ibang balita gikan sa Nokpo. Action Brian mo din nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:09 ang aton oras.
matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center upod kay Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa paggamit sang HQP sa tiyon sang GCQ applicable lamang sa mga wala trabaho suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag update sa mga mag-aabot nga mga returning OFWs bla, mga OFWs, mga kaaksyon ni Baloonta, we have Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ang balita, Aksyon Dale. Action Rex, nagtugas na nagkalilain nga reaksyon ang palayag una ni Bacolod Mayor Bing Gadilla nga pag-ausaron sa gihapon ng home quarantine pasok ni HQP. Sa tion nga badayon ang pagpatuman sa Bacolod City or pagpaidalom sa General Community Quarantine kon GCQ. Ginpahayag diri sang Vice Alcalde sang siyudad sa Bacolod Vice Mayor Sida Familiaran nga exempted Action Rex ang nagtrabaho o kon mga empleyado sa pag-usar sang HQP. Sa tion nga ang Bacolod City ang ipaidalom sa GCQ Action Rexa. Meaning kung empleyado ka, why na sang kinanglan nga mag-sukso ka pa sang HQP mo? Correct, Action Rexa. Hindi na kinahanglan nga isyuan ka pa sa nga HQP para lamang makapadulong sa imo sini Olobrahan Action Rexa. Kaya sunod din kay pamilyara ng HQP ang usaron sa gihapon para ini applicable lang sa mga wala trabaho nga mga persona nga mas maayo sunod siya nga magpabilin sa gihapon sila sinitagsa-tagsa ka mga panimalay Action Rex samtang exempted naman ang magpadulong sa ila sini nga trabaho. Sunod kay pamilyara kung wala HQP, paano ni sila kagwa mag-Sabado kag Domingo ang nagaobra nga wala iya obra Sabado kag Domingo? So kay pamilyaran Action Rex, kinahanglan lamang nila no nga mag-present sa ila sini work schedule kay ang ila sining allowed lang gid ang exemption sang diri kung nagatrabaho ka nga pwede kaya makagwa bisan wala ka sang HQP nga ginauyatan kung pamangkoton ka sang otoridad i-present mo ang imo sining nga ID or in plain view ang imo sining nga uniform kad sunod siya suggestion niya ipa-photocopy ang kopya sang business permit kung diin ka nagatrabaho Action Rexa. Kung wala ka naman sa trabaho sa adlaw sang Sabado kag Domingo, amo na siya kang balik pamilyaran nga stay at home Action Rexa. Kag sunod diri siya ang HQP hindi man niya passes para usaron para magpadulong ka sa iban nga barangay para magpanahon. Kag sunod siya di man pwede nga ma-HQP ka kadto kasi sa kalugar para gid lamang makaistorya ang imo sining mga abyan Action. Magpaninda kaya Sabado Domingo? Ang may mga HQP, ang mga Action Rex ang i-allow no sa otoridad nga makagwa sila tinitagsa sa mga panimalay. For example, ang isa ka pamilya may duwa o kung isa ka bata, ang asawa ya wala man may syuhan sang HQP, ikaw gaobra ka nga bana, tapos ID mo lang o kung uniform mo lang imo sining gamiton mag Monday to Friday. Paano yung Sabado kag Domingo mo kung wala ka duty? Actually, Action Rex, si Mayor Bing Gadilla ang may papanaog na panibago nga guidelines angot sa HQP since kung ECQ kita, every Sunday lockdown no ang pagpatuman. Kung GCQ naman, may lockdown pa ta na mag-GCQ? Lockdown pa tagyapo mag-Sunday? Wala na Action Rex. Tama na siya karon ang ginahulat sa Bacolod IATF kano mangin pinal nga guidelines sa pag-usar sang HQP since may transition kita from ECQ to GCQ nga ginatawagan. Amo man lang may mga nagaklaro reaction na Dale nga sila gobras la Monday to Friday. What about ang ila Saturday kag Sunday kay wala man sang HQP abing asawa sila man ang ginasaligan paano sila magkagwa kung wala sila isuwan sang it's GCQ pass? Aba sa Action Rex tambal sang Bacolod IATF nga si Mayor Bing ang magpapanaog no sang bago nga issuance sang guidelines pagi sa pagpagawa sang executive order kung ano ang mga limitations
restrictions kag exemptions sa pagwa no sa pag-usar sang home quarantine pass Action Rex. Kay sunod sa alkalde hindi man pwedeng pabayaan na lang ang 600,000 ka population or mga tawo diri sa mga syudad sa Bacolod pabayaan or i-allow ini sila nga maginuwa Action Rex kay para ganang kay pamilyaran. Wala kita nakaibalokon bala may mga asymptomatic pa nga mga persona nga posible nga dalagaw within sa teritoryo sa syudad sa Bacolod. Mayari pag hindi sa action na deno ka adil ka problema ang mga freelancers siya kuno paano na iya? Freelancers anong ginanamin niya freelancers Action Rex? Ga obra kuan basta freelancer blay ga obra sila sang ila kuan nga wala sang ID? At sa Action Rex sa matang baning pamilyaran, sunod siya tatlong option, ID, uniform, business permit, no? Kung wala siya ID, ang business permit, kung din siya nagatrabaho or certificate of employment, diri nga di, nga sa isa ka bulan, diri siya nga nagatrabaho bilang freelance photographer dira. So pwede ina siya nga ma-presenta sa otoridad in kaso nga hindi pwede man nga mag-freelance ka, freelance photographer nga blanco nga wala ka imo business permit. Amo na? Kay usually Action Rex ang mga license or accredited rin naton nga mga photographers. May mga lisensya na sila Action Rex, no? Like may makilala kita nga may aragid sang business permit nga allowed sila nga mag-operate dito sa Bacolod City bilang videographer, photographer sa mga events diri sa may syudad sa Bacolod. Amo na ang panugyan sang chairman sa IATF nga hulaton angan-anganan ang guidelines no nga ipapanaog ni Mayor Bing Leonardia regarding sa pag-usal sang HQP pero mo to yang stand Action Rex nga maga-take effect sa gihapon ang HQP bisan nga ipaidalom ang Bacolod City sa general community quarantine kaysa karon wala pa gid update no si Vice Elcid kung wala na palala na ni Mayor Bing ang proposed EO recommendation sa Bacolod City dito sa National IATF nga mag-shift kita sa GCQ Action Rex. Kung madumduman ang unang pronouncement ni Presidential Spokesman Harry Roque, tanan nga mga lugar nga ginpaidalom or gin-extend ang ECQ dapat mayara una sa approval sa National IATF kung bala tugutan na sila nga pwede na no nga mag-transition sa general community quarantine nga ginatawag Action Rex. Kaya mo ni subong ang panindugan sa Vice Alcalde kag ni Mayor Bing nga para sa ilang part Action Rex pwede na kita nga mag-shift sa GCQ pero padayon na lang sa gihapon consistency sa pagpatuman sa mga may issue sang bag-ong HQP na dilaw? Amo lang Action Rex ang Bali Vice Elcid nga kulaton ang panibagong nga guidelines nga ipapanaog ni Mayor Bing kaya hindi man niluyag pagpangunahan wala pa na-aprobahan wala pa bala na-aprobahan sa National IATF tapos mag-issue na kita diri sang bagong HQP nga set sang guidelines Action Rex kay may nagapamangkot pag hindi ang paano ang mga timbang sir kay wala sila pass? Amo lang Action Rex kay na nagpadulong ito sa Barangay Pakuling. May mga persona Action Rex kay nagpa-change bala sa nila siningangalan, no? For example, ang bana nimo siya ang may home quarantine pass, tapos ang Iloy wala. So pwede na ako lang bana nagatrabaho ipasaylo ang ngalan sang iya sininga sa Action Rex sang HQP kadang bana pwede na nakatrabaho bangod allowed naman sila nga magwa Action Rex so, ang iba ti amo na ang galing kayong isuwan sang HQP ni until sanon siya magwa pa ni Action Daleman? Ang Action Rex sa Bali Vice Elcid hindi man sabi makapanguna no palayan unahan si Mayor Bing Leonardia kay ang importante diri sa karon ila ginahulat ang approval sa National IATF pag mismo ni Presidente Rodrigo Duterte nga Bacolod City pwede na ka GCQ humalin sa enhanced community quarantine. Ginapabot nila nga before mag-lapse ang May 15 no sa mga city officials dapat mayara na sang sabat o kon response ang national government kung ano ang mga estado sa siyudad sa Bacolod pagkatapos sang Mayo 15 nga ECQ Action Rex. Pero para sa Vice Alcalde sunod sa yate padayon na sa gihapon ang pag-usar sang HQP kag kon may iban pang mga inquiries sunod siya regarding sini
hulaton no ang guidelines nga ipapanaog ni Mayor Bing samtang iyaman ginahulat ang sabat sa Galing kay gobyerno. amo ni ang sitwasyon subong wala pa makapagwabing national IETF mo sang mga guidelines bla ko nara ka under sa GCQ anong himuon mo diri anong galamiton sina kay paras kay muyik shaton slinya sir follow up sir kung paano ang freelancer anong freelancer nga botya ni sing ganon man freelancer sa ano ni Oh, ang mga freelance actually nagsama na sila mga persona nga nagatrabaho pero hindi nila permanente or regular. That is why Pwede ganiti kung nagatrabaho ka nga wala ka permanente may issue once gid sang ID ang company. Business permit action rex. Oh, business permit pwede mo gamiton. Pwede man naman dahil talaga pangayo ka sa QP bangod at may trabaho ka man pero hindi man regular. Kaya isa ikaw ka freelance action rex ka naman dira ang nature no. Tangi mo sining trabaho pero mo na to ang advice ni Vice LC familyaran nga hulatong gidamang ang panibago nga guidelines nga ipapanaog sang LGU sang syudad sang Coquelin. Okay, for example, kung freelance ka blay ng gapangay o ka, mga technician ka da, o kung ano nang himuon mo na, kung wala ka HQP, way ka sang tananda nga credentials mo da, anong himuon mo na action delman? For example, si Action rin butang mo, technician isa sa TV, gapang ngayon isa, anong himuon yan man? Hulaton action rex ang guidelines nga ipapanaog sa LGU sa Bacolod. Like for example sa curfew but action rex example natin ang curfew. Under sa curfew nga executive order nga ginpapanaog ni Mayor Bing mera dira sa mga exemptions no kon bala tiya mo media exempted ina mga frontliners. So dira na natin makita kon paano mag-work or mag-function ang HQP no sa idalom sang GCQ nga estado sa siyudad sa Bacolod. Kay ginatun-an man na no sang City Legal Office ang mga consultant sang alkalde kag ang pilaman ka daligi lang ginautod si Action Dale Salazar balikan ta lang sa kay ginadiscuss namon ang parte sa mga dos and don'ts bla kung GCQ na kita ti na mensionar nga ti mga independe pa sigapon sa syudad kung ano ang kaundan sang GCQ nga pwede makagwa ang mga salakyan to do na mensionar to Action Del sa mga independe pa ni sa mga plate number sa punta ano man ang GCQ ang basihan ano ni with regard sa mass transportation action rex nagahulat man ang LGU sa Bacolod sang guidelines sa Department of Transportation nga mo ini sila ang mag-regulate kung paano ang mga function sa mga PUJ, tricycle, no, kag mga nga mga transportation na pwede sakyan na sang publiko, especially magbalik ang trabaho, medyo mabulubudlay kung madepende kita no sa mga saret bus kagin voluntaryo kagin ko lang sa syudad sang Bacolod. So guidelines sa gihapon action rex ang guidance nga ginahulat sang LGU sa Bacolod para at least ma-follow. Pero ang Vice Mayor familyaran kung ano ang mga guidelines sa ginpapanaog sang National IATF isundon gid lamang or i-replicate diri ipatuman diri sa may syudad sang ang problema sini kung may GCQ kablang ginatawag na tapos daw ang pinakahangop sini ang GCQ daw mo amo lang ni HQP mo. Do ang gintugutan lang ning mga salakyan nga magkabiyahe plus ang inadlaw da nga tugutan nga magkagwa amo na siya ang clamor action rex sang netizens nga ano pa ang pulos sang GCQ kung limitahan sa gihapon ang movement sa mga tao para yan sa mga city natin sa Bacolod City. Ang pag-limit sa movement sa mga tao, isa sa gihapon sa mga precautionary measures kontra COVID-19. Naman ito nga bali vice state kung wala kaya trabaho, tinunid ka man yung action next nga magwa, si mo tining nga puluyan, kag may HQP ka, pwede ka, no, makakadto sa merkado para magbakarbig lamang sa mga essential needs kag kinahanglanon sa pamilya. Tigali kaya muning ulaton tang mangin sitwasyon kung HQP kita, kung
ara kita sa GCQ nga side. Amo lang ning ulaton ta kay importante man kay bisan sino tani ang pwede nga magkagwabla unlike sa nagliligad nga naka-ECQ kita nga ti pililion na magkagwa sinadra. Correct, Action Rex. Muna, guidance man, ginawa natin sa Bacolod sa National IATF, kay para dito sa mga city officials, ito ready naman ang Bacolod City sa pagkaidanom sa general community quarantine. Saan sila mapagwasang kuanang syudad, Waipa? Yesterday, Action Rex, kay Vital Seed, gina-finalize nila ang recommendation nga proposed executive order nga by May 16 ang effectivity nga mapaidalom kita sa GCQ. Amo na siya ang igasabit sa National IATF kag ginakulat ang approval sa Gobyerno National. Action Rex. Sige. Ariwa ang palayaga ni Vice Mayor Sid Pamilyaran angon sa HQP. In HQP, for those na non-working. Ang working class, efficient people sila. Kasi kung ikaw yan ang hindi ka siyempre, hindi na way ka man obra, at least they're for you to go out. Ang HQP, applicable na siya sa wala obra ng mga tao, wala supply nila. Pero kung siya husband mo working class, hindi nga nga mga si basis malagaw po. I see. Diba? So, for dito naman, mas mayo galing ka mag-stay at home kaya wala ka ba nito working na di makatuman ang working class yan mo yung i-present yan mo nga ID kasi yan mo Xerox copy ang ID mo sa company's ID kasi ang Xerox copy sa business permit sa mo pinabrahan I see kasi ang work schedule mo yung anong ginareklamo mo. Action Rex na Batiaran Chairman sang Bacolod IATF si Vice Mayor. Galing kay duna na sa aton ni Action Dale mo nga pagbutlak sang adlaw yang paminsaron ta magwa kita makadto sa mall bisan nga wala ka baklon malagaw-lagaw ka lang kapin pa kung mainit ang tiyempo sa balay. Sos gusto mo yung magpa-mall maparubugnaw ka didto. Hindi na mabasol nato ng pumuluyo kung amo na sila kay ti pagbutlak lang niya sa adlaw pag nga pa lang sang ila bagag mata nila yagas nila mapamulta iya mapabugnaw tato bisan makadali lang daw mo na blang plastada Action Del. Damo ang enlightened actually Action Rex lang mag-GCQ kita para at least makaagwa na sa mga panimalay ang mga persona nga dugay na gidbulan nag-quarantine sa sulod sang 45 tiya days. Magmumay 3 ka bulan kag tunga quarantine sa puloy-an mo tong nagliligad to ti katapusan quarantine man gyapon. Amo na blata ni galing hindi ta maintindihan kung ano gid ang kaundan sang GCQ ini nga ti ginahambal nila sang gobyerno ta. Amo lang na siguro lato-laton ta kung ano ang kaundan sang GCQ ni Action Dale. Correct, Action Rex. So, bantayan ang dugang update sa development regarding sinikat kung maprumahan nga madayon ang GCQ sa magot nga Mayo 16 Action Rex. Kahapon nga daw, gin-report naton nga supposedly today may manag-abot nga 13 ka mga Bacolodlon nga stranded OFW sa dito sa Metro Manila Action Rex ang development sini kay nasang aga mga around 5 AM. Amo pa na ang adlaw Action Rex or ang mga inoras nagsakay sila sa to go malasakit voyage nga mag-abot dito sa Bacolod City pero lawig ba nila sini nga pagbiyahe 18 oras Action Rex. So expected nga buwas pa sa kaagahon mag-aabot ining barko bitbit ang mga o sakay ang mga Western Visayas na mga residente nga mga stranded OFW sa Action Rex. Kahapon 13 ang initial nga numero ni Councilor Israel Sulangang chairman ng Action Team Monitoring OFWs pero subong adlaw based ang information Action Rex na pulo na gid lamang ka mga persona ang ginapaabot na magabot sa Bacolod buwas nga adlaw Action Rex. Samtang hindi naman madayon ang Mercy flight nga bound kuntani diri man sa Pilay Airport Action Rex pero wala pa rin ang rason ko kung mula na gayon ang sakayman ang pila ka mga stranded nga mga Negrense. Isa dito karon sa proseso kanila trabaho
sa LGU sa Macolod ang another 13 ka mga stranded OFW sa dito sa may Cebu Action Rex. Kaya ang ilas kini nga gobyerno nagpakig-angot sa LGU sa Negros Occidental Action Rex sa Bacolod nga nagapangabay nga i-repatriate ang 13 Action Rex sa mga stranded OFWs. Lain ni siyang figures sa pulo man nga buwas sa kadahon managabot diri sa may syudad sa Bacolod. So kay Councilor Israel Calanga, although nga nag-negative na ining 13 ka mga stranded OFWs sa Cebu sa RT-PCR test, papirmahon sila sa gihapon sang conform action rex nga nagpasugot nga once nga mag-arrive sila diri sa may Bacolod City, ipaidalom sa 14-day home facility quarantine kag ipaidalom sa gihapon sa RT-PCR test kag kung mag-negatibo, that's the time lang sila nga tugutan nga makabalik sila sini tagsa-tagsa ka mga panimalay. Gindayaon ni Salanga ang probinsya sang Cebu matapos nga mayroon niya sang coordination action rex minatabo between LGU sang Cebu kag LGU sa Bacolod kag Negros Occidental nga sunod sa iya amo lang ang ila sining nga ginapangayo listahan sa mga ngalan sa mga returning OFW sa ang ila sining background ang dugang nga detalye kag kung mga lanag negatibo ila sa RT-PCR test action rex kag sunod siya do mayo na ni ang development kag update regarding sining returning OFW. So siya pension house or hotel sa gihapon ang ila sining nga tiniran o kag ila shoulder sa gihapon sa OWA ang ila sining expenses sa sulod sa 14 dias sa nga quarantine facility once siya magabot na dito sa may syudad sang Bacolod Action Rexa. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall, ginadulong sa inyo sang CL-Pito-Pito, ang original na herbal dietary supplement sa liquid 100% garantisado. Ang CL-Pito-Pito, ang himo sa banabang palaya mangosteen, mango leaves, potential nagpapatag honey. Ang importante nga panumdum gikan sa CL-Pito-Pito nga likawan ang ginabaligya house to house sang peke nga CL nga namutang sa mineral water mga kaksyon. Isa diri sa plantandaan nga original ang CL Pito-Pito bangod namutang sa 375 ml nga stick bar. Green ang iya sini nga tatlo. Para sigurado ka garantisado magdiretso makal sang CL Pito-Pito sa mga butika. Laking CL Pito-Pito laging panalo. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action dahil sa lugar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isa ka breaking story, subong sining nga mga inauraso ang palasyo nagpagwas ang information nga ang Laguna ang highly urbanized cities sang NCR, Patiros, Cebu City ang ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Amo nang report pinaka-latest nga information nga ginpagwas ang palasyo sa liwat Laguna, highly urbanized cities sang NCR, Patiros, Cebu City ang ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sige, dugangan tara mga kaaksyon ng iban pa nga mga informasyon. CL-Pito-Pito anay kita ho. CL-Pito-Pito nagapabakod sa aton immune system na tilawan na kag napamatudana nga maayo sa mga balatian. Ilabi na sa mga ginabatsyag katulad sang high blood pressure, hemorrhage, kidney disorders, kag madamo pa. Likawan gid naton ang piki nga CL mga kaaksyon. Piki nga nabutang ini sa mineral water plastic bottle o kundi gani sa lapad bottles. Ara dira amo na makita ang piki nga CL. Ang importante magbakal gid sang CL Pito-Pito sa mga suki ninyo nga mga butika o kon parmasya. Tandaan tagid ang tatak CL Pito-Pito kay kun ikaw laking CL Pito-Pito laging panalo.
Isa pagid mga kaaksyon, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ring Malakay Finance Corporation sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon. Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 ng atong oras, 12:25 na. May lang pag-monitor kay paring Alan Navales, ga-monitor siya subong sining mainoras, kag kay pari niya Josing Tupas, ga-monitor man sa sining mga inoras. And paring Mark kag Ems Magbanwa, good PM lang, no? Si paring Mark tamyaw lang sa mga masunod kay Jonathan Dihan, kay Ronnie Alog Pascual, kay Tuto Jovin Ravina, kay Jomar Pascual. Ayos, daghang salamat gidra sa Vista Alegre sa Arawan. Ga-monitor sila subong, no? Halin kay Tuto Mark kag Ems Magbanwa, no? Paring Mark kag Ems Magbanwa. Ayos, kag sakay paring tip-tip kag Lerasan dira sa Barangay Estefania, ga-monitor man, no? Si paring Elmar Trafangco, kamustahan to? Okay man sila? Kag kay Commander Yadra, may lang pag-monitor sa area sang Mansilingan, no? Paring Renz kag Liya Campus dira sa area sang Barangay Sumag, may lang pag-monitor, no? Paring Philip kag Tintin Rizaldo, ho? May lang pag-monitor. Aga pa siya nag-monitor ba? Aga pa siya gali nag-post. May lang pag-monitor. Paring Rinley Marte sa Banwa sang Valladolid, kamusta man? Ayos, daghang salamat gid sa inyo nga pag-monitor, no? Okay. Sige, pre. No problemas. Ayos, thank you, gid, paring Mark, And sa kay Gay Agisando, paring Nuno Agisando, may lang pag-monitor dra sa area sang Manuling Kawayan. Mari Elizabeth Agisando, paring Ronnie Gordon, ang kinalain, pre, kay may biyahe lang, pero daw ECQ man Japon. Muna gani, pre ko, no? Paring Ronnie Gordon, no? And Martin Tayasieto Quero, wala man lang mga obra pro gusto ya maglagaw-lagaw lang kamo, basta wala lang binasulay in kaso malatnan. Alin kay Martin Tayeso Quero, no? And si Marilia Campos, oh. Thank you, gid, Marilia. Thank you, gid. Kag paring Renz da din sa subong Marilia man nga area. Kay Chris John Canyeso, good afternoon, sir. Monitor lang kami dia, Canyeso family. Thank you so much, gid. No? And sa kay Rinan Aloro Rico, good PM, always gid kami ga-monitor from Asinda Kabungbungan, Barangay Sagang La Castillana, no? Kag patamiyaw lang pamilya Reco Alde Aloro kag Agere. Thank you, gid. Paring Binji Pilisario sa Manila, ho? May lang pag-monitor paring Feeding Filisario, paring Binji. Imi de la Cruz, Emily de la Cruz, total way man ko nadalangalan ko si Kunbats na tagaay manglambat na lang ta sa natagaan sang sap. Joke lang, Action Rex. Manglambat, ha? Never gid nga manglambat kay kabudlay manglambat. Basi ikaw pang malambatan, no? Amo nang problema da. Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor. Janine Tare, good PM lang.
as lang ko kung may biyahe lang sa resort matapos ang ECQ. Sa Saturday daw may ara silang palayag nga sa Saturday ma-resume ang biyahe sang Vallecar Transit. Pero for subject for confirmation pa na, no? Remark Lamayo, may lang pag-monitor Iliterio Parcon Dayon Action Rex may ngudto monitor lang kami dia niyutan sa Purok Santo Niño Barangay Panukoy init gid ang panahon gani man. Eric Sumpay may lang pag-monitor dira sa dinisaman Eric Sumpay, no? Lalaine David Geliagan may lang pag-monitor GCQ na mapuli na manghod ko Action Rex. Dali na lang Kenneth Baliho, may lang pag-monitor. Dave Gasapo, Good PM Action Rex, monitor lang sa Carlota. Patamyaw lang kay Leopoldo Alfaro kag si Victor Escapore still listening. Ayos, thank you so much, kid. Liberty Binitin Ubaldo, may lang pag-monitor. Good no, Nakson, as lang ko tani, paano kamiya nga mga dealers ang dalag ko nga kompanya kay wala kamiya, it's QP. Mag-resume na. May ID man kamuda guro kag business permit kasimple man lang na. Nini Patino, Patinyo ni Goray. Si Rex, isa ako ka caretaker sa Bacolod kag private caregiver sa Talisay. Paano sulod kag balik diri sa Talisay man? Ati kung narin nata sa HQP, pwede na. Paring Ruel Lanawan si Roma, may lang pag-monitor sa Purok Isla, Villamonte. No? Dino Alik, may lang pag-monitor sa Inigaran. Rene Waskin, Karangit, may lang pag-monitor. No? Tuto din, may lang pag-monitor. Action Rex mayong hapon status ang mga pastors nga wala certificate of employments. Balaan nang na mag-HQP na, no? versus sa Bong may lang pag-monitor, no? Kay Shane Ron Everett Hieronimo may lang pag-monitor, and kay Muyik Shaton Lemuel Baravio, kay Peter Teresa Macadaya, good PM lang, no? Kag lakipman kayo si Victor, may lang pag-monitor sa aton sining ka-action kayo si Victor, no? Kay Emily De La Cruz, Maggie Vicino, may lang pag-monitor kay Rene Waskin, nabasa tan ni Waskin Karangit, no? Kay Jojo Eres, may lang pag-monitor. Ang iban siniti nagkuan na unha naman sang iban. And Remark Lamayo, may lang pag-monitor kay Remark Lamayo, no? Nito tong Bunjong schoolmate mo. Sino nga to? Tong Bunjong naman. Angel Ping Placido watching from Singapore. Salamat, Skid, no? Ayos, sige, daligid lang. Matagkuhan ay pinagkama-commercials. Balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. May yara kita flash report matapos nga ang Negros Occidental sa idalom sang IETF Resolution number 35. Negros Occidental kag Bacolod paidalom na sa community quarantine. Community quarantine na way na general, way na community quarantine na lang, no? Pero i-appeal pa ina, initial nga report ay i-appeal ni Gob Lacson sa IETF, National IETF nga mangin general community quarantine kita na, no? Di kay kundi tapos to isikyo general quarantine subong ya ang ginpagwasang National IETF mga kaaksyon
mahimo na lang ta nga community quarantine mga kaaksyon. Ay kasadya, no? Ti kabayon ta nga kunanong manghin desisyon sang National IETF. Basta importante lang dire nga sundon talang kunanong patakaran. Sa sining CQ, mga kaaksyon, community quarantine, as in, why naging back to normal ni kung isip-isipon mo lang mga kaaksyon. Muning mga areas sa Visayas, aksyon na din, standby aksyon na Eric Magbanwa. Ang region 6 mga kaaksyon, region 6, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Iloilo City, kag Bacolod City. Ang nalakip dire ang region 8 mga kaaksyon nga sikyo man mga kaaksyon community quarantine man amo ang Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Western Samar, Southern Leyte, Ormoc City, and Tacloban City. Amo nang upod sang Region 6. Anom ka mga probinsya diri sa Rion Size ang yara nagid lamang sa CQ Community Quarantine. I don't know na nung paggangot nyo sina, pero ang initial nga report naton nga daw ma-appeal si Gob Lacson sa National IETF. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Eden Abuso, kaduan tanay si Aksyon Eden Abuso. May press conference nga ginpatigayon siningaga si Governor Eugenio Jose Lacson. Sa detalye, upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden! Action Rex na talana nga bago matapos ang Mayo 15, kundi na talana nga magatapos man ang general community quarantine sa probinsya. Maga-issue sang panibag-o nga executive order si Governor Eugenio Jose Lacson sang mga ipatuman nga regulasyon. Ti sunog kay Lacson Action Rex nagapreparar na siya sang appeal nga ipadalaman sa National Interagency Task Force nga magapangabay. Sa pinakalites nga ginpagwa din ni Secretary Roque in ITF, bali yari na kita sa community quarantine nga period na lang action na din? Bali, ba section Rex saging pagwa, wala na gid sang quarantine mode. Why na? Bisan community quarantine, wala na gid action Rex. Bali, back to normal gid kung baga. Back to normal ang Negros, kag Bacolod, kag iban nga mga area sa Region 6? Correct, Action Rex. Kaya di sa aton na hibaluan ang mode of quarantine na Action Rex. So, una may community quarantine, tapos may general, tapos amo ning ECQ. So, ang nakita natin kainang impormasyon, lifted gid Action Rex, bisan ang community quarantine pa. Okay. Pero amo to Action Rex pag patigan sang press conference kay ina ni Gov Lacson. Initially naghambal siya nga nagahulat-hulat man siya gani isang announcement man na ni Presidente Rodrigo Duterte kay ina angot sa mode of quarantine kay pero nagapreparar siya nga magapadala sang appeal Action Rex sa National Interagency Task Force nga nagapangabay nga ipaidalom lang sa gihapon sa general community quarantine ang probinsya sang Negros Occidental. Kay kung isip-isipon mo di magluwas sa Negros Occidental, what about yung Iloilo, ang Guimaras, ang Guimaras okay pa to kay daw may isa man tong bag-o nila, pero muna sa gyapon la, ay dudo ko na nung pag ginalantaw sa mga national concern naton nga gin-lift na ang quarantine diri sa anom ka probinsya sa Rion Size. Correct, Action Rex, pero kumbaga si Govia gusto niya gid Action Rex nga push through nga pahanugutan siya kag ipangabay niya gid sa National IATF nga ipadalom gid sa gyapon ang sa GCQ ang probinsya tugtog sa Mayo 31 ini ang initial niya Action Rex nga pahayag. Ti suno pa sa gobernador iya nabatian nga ti handa naman ang syudad sa Bacolod kun tani nga magpatuman sang GCQ rason nga iya ginalauman nga magabalik na ang biyahe sa mga repasahero nga salakyan apang ti sa gihapon limitado lamang Action Rex kag ginalauman ang pagbalik man sa mga construction works. Okay naman lang to tanay mag GCQ tanay parang bisan paano bla magkabalik-balik lang mga negosyo kag trabaho ta.
Yes, Action Rex. Ang biyahe sang mga salakyan, basta limited lang gawa, kag ipatuman ang GCQ bla? Yes, amo man Action Rex sa mga sentiments man sang iban bala naton nga mga ka-aksyon kay ti nagligad madumduman ta nagapangakig sila gani like diri sa syudad sa Bacolod nga nag-extend ang ECQ. So ti nagapangabay sila nagatani nga ma-hear out kunong ilaman nga mga sentimento nga bisan GCQ na lang. Although nga ti limitado sa gihapon like 50% lang open ang mga stores dabi or may mga ipatuman lang sa gihapon Action Rex nga mga skeletal nga workforce. Pero at least makaulo-obra na, especially gid ang mga subong nga no work, no pay. Ti amo nang pangabay sang iban. Pero ti natala na Action Rex nga magpangabay man bala si Lacson sa mga local government units nga kakaso na akon halug-haluga naman ang paggamit sa mga quarantine pass bala Action Rex sa mga pumuluyo. Agod ti tayuyo naman ang biyahe. Apang suno sa iya, istriktuhon sa gihapon ang mga boundary check-up points sa mga borders man Action Rex sang Negros Occidental. Pero sunod sa iya, within Negros Occidental, okay naman lang nga wala naman sang quarantine pass basta diri lang sa gihapon sa aton Action Rex. Pamateraton si Governor Eugenio Lacson. This morning, 8 o'clock, everybody was glued on the TV and they showed the meeting last night. Unfortunately, there was no mention about what quarantine mode will each region be. So we are all dependent on what we receive on our cell phones, allegedly IATF Resolution 35. But we have not received a hard copy yet. If they announced it in the meeting, then we know it's going to happen. But anyway, I'd like to believe that what is being spread around sa IATF is true. I have also asked Attorney Nelias to prepare my appeal to the National IATF, of course addressed to the President, requesting if Negros Occidental can remain under GCQ up until the end of this month. At least this time, Bacolod is now saying they're ready for GCQ. So it will only be now if the IATF will approve that Negros Occidental will be under GCQ until end of the month. At least we can see the effect of a GCQ. One of that, of course, is mass transportation. Action Rex sa dugang pa ni Gov Lacson bala kung pahanugutan nga under GCQ sa gihapon ang probinsya sang Negros Occidental. Ti sa gihapon wala gihapon Action Rex biyahe ang mga eroplano subong man ang mga sakayan pandagat. Pero ti kay Action Rex no na idalonta na lang kay ti kay na nagpangayo pasang pasaylo si Governor Eugenio Lacson sa mga returning negrense bala nga na stranded sa probinsya sang Cebu. Natubtob karon wala pa mabuligan papauli sa probinsya. Ti sunod sa iya istrikto gid nila nga ginapatuman ang protocol nga dapat may nagakaigo gid sila nga dokumento ilabi na Action Rex ang resulta sang RT-PCR test nga ginpatigayon sa ila bangod na hibaluan ti ikaduha sa karon Action Rex ang probinsya sang Cebu nga may pinakadamo nga na record nga kaso sang COVID-19 diri naman sa Pilipinas. Ti dugang pa nagadepende man sila Action Rex sa availability bala sang sining sweeper flight sang Cebu Pacific. Ti sunod sa iya i-verify pa Action Rex na nakalambot man siya nga report nga ang Cebu Pacific nag-agree nga ti maka at least patigayon sila sa ginatawag nga chartered flights Action Rex nga pero ti ang mga sakay dira iya ang mga returning OFWs kay as of now Action Rex may 1,600 may kapin 1,600 pa ka mga returning OFWs o stranded negrense diri sa palibot sang Pilipinas nga nagapangayo sang bulig nagapakig-angot diri sa probinsya para makapauli na diri sa tagsa nila ka mga lugar kay pares buwas nga adlaw Action Rex mag-abot ang 12 tanani ka mga OFWs gikan sa Manila Action Rex pito diri ang gikan sa Bacolod samtang 5 naman gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa probinsya sakay sinisigihapon sa Tugo malasakit vessel pero tinagpasalamat na lang si Lacson nga nagmaayo naman ang koordinasyon sang probinsya sa mga taga Overseas Workers Welfare Administration. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Ede Naboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 4 ng aton oras.
Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO may napulo ka mga registered nurse nga sarang makabulig contact tracing kung kinahanglanon gid. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Action Rex! Peregrino Cantong, how's your day today? Ayun di purma. How's your day, dear? Yes, your day today is good. I'm fine. Sugar, I'm fine as sugar. Okay, that's good. Kay daw ka nami sang tsimpo nga aga kapabla makabaton sang mensahe. Ayun di purma. Kung ano nga mensahe na, joke lang na. Oh, yes, that's correct. No, daw ka nami batsagom lang? Correct. If you are wake up early in the morning and the good news is coming from you, therefore your conditioned body is good. Gaway lang isikyo. Ayun di purma. Ano to, balik na ta sa normal? Balik na sa normal in short Po na kuya, pasok taraksora sa prangkana, hindi ko po gusto magbalik Ako sa hindi normal. man ko gusto Kay ti lain kon mayara pa kita break mo. Gaway lang po sila, may mga kaso pangadaan kita diri. Kung wala na break na ate, in short, pinagusto naman Gani na, ako hindi ko dapat may gamay gid dapat nga break anay Kung mag-normal ta balik, kinablang wala nagid kaso, may isa sa Bacolod para sa probinsya. Galing diri sa Bacolod, kag probinsya sa prangkang istorya, pila na ni ka simana, bla do ikadua na ning simana, wala ta sang record nga, kuan mo nga COVID-19, ang may mga record yang alin sagwa, bla, protiway man na laptagid bla sa aton galing iti hindi mo na mabatyagan lang bla gulpi lang basi mag-laptop lang. Ani man giti may ano gaabot naman nga mga OFW pura palayo lang. Ti kabay pa nga mangin limpyo sila sa virus. Ti daw ma-appeal to gani si Gob Lacson si Mayor Bing daw ay pa magkapagwas ang information kung ma-appeal man nga steady pulse lang anay kita sa GCQ. GCQ ya kuya pabor ko na Surex Pabor ko sa plano ni sa Gob. GCQ pwede naman kabiyahe ang depende sa skid sang biyahe. Pwede na kabiyahe kag pwede naman kagwa-guwang iban Di man na sila nga tanan gid guluwa kamo kag tanan biyahe kamo. Kalain ba sagol lang gulpiho mo yung tao tapos sa second wave tanan na infected ng Surex po pala palayo lang. Amo man ang problema tada baway taman ginang pangayo na pasibla kon baw. Hindi tayo paggagulpiho na matamaton ta ng Surex para sa basa nagabot nga kayuhan bla. Kundi matamat pa. Ayun di purma. Gawayo gid no. At least wala ka blaga anticipate why gid mangin mayo resulta na. Kundi ka alabot nga mayo. Ti kay sa COVID-19 dito pagalahon anay nga idulaon ta kung ibalik sa normal Kabay pa nga boss mayara naman ba? Ayun di purma. Pag sige yari man tao. Sini ko nga matamaton talang. Thank you gid kay SM kag kay Amat-amaton talang blade man tao ni nga sa amat-amat ko no masaluhin na dalayo naman lang na mo. Ate sige Hindi blade protapor ka sa GCQ. GCQ lang anay GCQ lang anay Wala na ibalik sa normal Pero kung gusto gid nila nga kakaso na gid lang ang mga QQ di kag CQ, okay lang nati anon tara kay kakaso nila mo. Importante da. Dapat ara lang si Nanikyo. Nan. Ayun di purma. Si Nanikyo. Importante ara, no? Importante ara lang si Nanikyo. Yes, sa Patrol 3. Kung wala man isikyo kag General sikyo da, basta may it's Q, okay na na. It's Q, okay na. Hernani Kiraw. Ayun di purma. Ayo, tito ang tanan na gigil lagid man mo. Gani man. Pagbalik sa normal, prote hindi pa subong dapat ibalik Axorex Gani, ining National IETF sila maninggat tuon sang sitwasyon mo. Ako di personal view ko ng Axorex Akon personal man Why nalabot da sila da. Wala po tayo ang kusin o man da. Ako niya personal ko ning opinion Gani man. Na ibalik sa GCQ Hindi tayo magbalik na yun ng alahon sa normal. Kaya may mga problema, pagka may mga kaso pa diri, sa sula sa Bacolod ko dapat nga tapos-tapuson sa aton nga city government kag sa aton sininga
provincial government. Siling ni Jocelyn Song Komedya, lingi importante buhi kita. Naman ang tirada ng Jocelyn. Si ng Jocelyn kabalogid na, no? Kabalogid na, importante nga buhi ta, nagakaon kita. Naman ang importante. Oh. Kay kung way ka na orangos, ati way na patay na ang imo sininga, Earth Action Rex. Tinalo ning bakulod ni. Atay makulod. May nurse gali ka mo da? Ari kami din nga nurse, mga registered nurse nga miyembro sa kapulisan naton diri, mga pulo na sila kabilog Action Rex. Siling ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga to siling nga Public Information Officer sa BCP. O tipo ging klaro diri ni Colonel Pico sa to siling nga interview nga ining aton nga mga registered nurse kung ara na man sila sa linyada sila tawag nga contact tracing, ang ilan naman diri may muya mo ang magpatigayon sa investigation sa mga pamilya sa isa ka persona nga naging positibo sa COVID-19 nga ma-trace ang ila sining whereabout Action Rex. Pero sa gihapon siling ni Pico pangunahan gyapon niya sa aton nga City Health Office personal kati sila ya ang may nagakaigo pagit nga plus nga may ara sila ya siguro kaya tawag nga protective gear nga mo ang makahatag man protection sa ila sining lawas hindi man sila matapikan sa virus kiti ini mga napulo naton ka mga registered nurse Action Rex sa tuod la sila ni Colonel Pico why ni sila ya sa mga suit no o mga ginatawag nga PPA o kung ginatawag nga protective gear nga makadepensa nga hindi sila matapikan sa sining virus nga COVID-19 Action Rex no. Yari ang parayag ni Colonel Pico sa interview sa Action Radio. Colonel? Uya si Colonel Pico. Colonel? Colonel? Ang atong draya sa contact tracing sa PNP side, may ara dito rin ginakandak na investigation. Gina-investigar ta kung sino ang mga nakontak sining nagpositive sa COVID. Kaya na kita dari case reference may nagpositive sa COVID. Ang purpose ng pulis nila kung nagpapang pulis sa contact tracing for investigation. Tagtanan ng mga lugar na katuan po siguro natin ang PNP National Scope. Within their area of jurisdiction, sa ilang banwa, makapos lang kung may mga pulis kita nga na-train magamit sa ating contact tracing. May mga pulis kita sa sorry sa parayag ni Police Lieutenant Colonel Ray Pico ang Public Information Officer sa BCP ko sa hapon ni Sipal Siparonta ang dugang ni sining parayag angot sa sini nga balita. Si Mayor Evilio Ronadilla ang nagpatawag sang emergency meeting to discuss kung ang syudad ang mag-appeal sa general community quarantine tubtubi ni matapos ang bulan. Amuning ginpagwa nga statement ni Mayor Evilio Ronadilla kag nagahingyo sa Bacolod Sanggunian Action Direct nga magpas ang ordinance to institutionalize safety measures versus COVID-19. Very Amo good. ang latest subong. Good. At least may kumbaga sa mga basketball may teamwork sila ni Gobi. Ang Bacolod is ipilarong sa GCQ na. Pero again, depende na sa gyapon sa National IETF. Kung i-grant ina nga pangabay sang Bacolod kag Negros Occidental nga GCQ kita sa gyapon. Depende na kay ang mga ka-action tabla nga mga waygid kabaton sa ayuda sang gobyerno mo ning first nga nagahibubunot mo. Hindi na napag-ibubunot kay tapos ato Tigaling kay hasta subong kung ma-extend pa lang nila. Kaya ba GCQ, wala na naguro? Why na kung mag-GCQ, why na itong extension? Extension, guro tagtaganay. Why na? Meaning paputi na ta sa matata. Ang wala matagaan, kaya ito lang kay Rex Canto, para matapos sa istorya. Ayun, Purma. 15 pa ka. Adlaw ba? Kung ano to, kung wala matagan, ano? Magkato na kay Rex Cantong Gusto. Ayun, Purma. O sige na. GCQ, makaulag-ulag na tana. Hindi na lang mag-asa pa sa wala na bala. Ang ara-ara lang. Ang wala na. Wala ka mo kanto mo kay Rex Cantong. Laban. Kaya may ara na, no? Kag magpangamuyo.
Basta GCQ, pwede na biyahe, pwede na lakat-lakat, kung din ta makadto. Pwede na ka jab-jab Pwede na ka jab-jab ginagmaya. Amat lang. Amat lang nila pagulpihon Gani man. Kita mo sila ni Major Lugal ka rin ka na. Yung wala kita da. Si Major pa iya, siya nang nahatag. Ayun di purma. Lugal ka rin ka na. Atuto siya sa kwan, atuto siya sa may south mo. Sa south, sa Kawayan. Ate, guro may ara, si Rex, no? Kasag. Ate, ara Bisan iwang lang da, basta may ara. May ara, no? Major. Ang imo nga mga crabs na bi kuling-kuling na bida. Kuling-kuling Pero tuloy ka lang si Major Lugal ka rin ka na mo niya bang duwaho. Mayo lang ang pag-monitor da. Yes, sir. Why na lang ang pag-monitor, sir. Kuwan na lang da kay timing na magtapos ni Kuwan. Pagtapos ni GCQ tambok na siya. Oh yes, Axel Rex. No? Galalawas na. Oh, may response siya? Ano? Niya ara, padala lang. Ayun di purma. Tidak mayo na. Mayo na nga balita, Axel Rex. Testingan ta na, sir, kung nagtambokid mo siya. Kasi para rin no, agisando na lang. Oy, pero no. Ang imo nga mga pasayan da, musta da? Tiga, ang imo nga punungan. Kagang krusan niya Oo, kamakrusa, mo na ba no? Kung ito ay nagitman mga kahoy. Ayun di purma. Ang katas na. Ang katas na sa agisando. Duro pa na ka-istorya. Sige Damo pa na paho. Ayos. Kapatinis na subong. Pero agisando. Sige, report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric, magpapag-report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Gid. Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Perte ang kulumuron ni Pepper Parsley, ho. Hindi na magkulumuron, Bay nang da sila. Kay kung sa pakonta na, instead gamay balatian ta, madugang ka balatian ta na Pepper Parsley, no? Kay Denverly Villanueva, kay Dom Torres, may lang pag-monitor, no? Trexie Busillo, no? Sali ka kulumuron ni siya, hindi na magsali ka kumon kay mo gid na saler gid na kun kaysa, no? Kag daw tanan-tanan gid ga saler gid sila, no? Kay Jocelyn Song Comedia, Ofelia Galero Arce, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Turex ga panghatag di manok kay nasangagang tagasan sa Maysilin Homes, Barangay Estefania. Gali ka. Ate, thank you kita. Uy, panaturo ka, abot siya sa amon. Kay Ninyo Jan Zamora, may lang pag-monitor. Jima Magaliona, kay Real Gomez. Kay Saide, di ko mabasahan na lang ning inyong mga mensahe ni kay malangalang ta sa tiyempo. Kay Gisa Joy Makawili, Mayros Langkoy, kay Isabel Salviderio Manggilan, paring Rami Miliena, ho? May lang pag-monitor parekoy, Rami Miliena, no? Kagay Marie Ratsa Miliena, dara sa Alihis, no? May lang pag-monitor. Angel Ping Placido, kagay Kest Dalumpines. Ayos. Sige, daligid lang mga kaksyon. Standby. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag
ka sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at upraprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balikan natin ang Aksyon Balita.
banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 24 nga oras, may lang nga pag-monitor dira kay Parikoy Ray Edward Histopa. Ang monitor sa sining udto sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Parikoy Ray Edward Histopa. Good PM lang, ha? And sa kay Sir, may lang nga pag-monitor dira sa area sang La Castillana, no? Kay Sir Galino. Dali lang. May lang nga pag-monitor gali dira sa Bayanihan, no? Sa kay Obalay, sang duha ka mag-asawa nga tigulang diri sa La Castillana. Sa mga Patio Daan Boys, halin sa kay Kaiser, no? Thank you, Gid. Salamat, Gid, Toto, Kaiser, sa pag-monitor diri sa aton sining pagpangalagan. Lang na ko sa tiyempo, sining bahin pa-goodbye na kita, mga kaaksyon. Mapag-goodbye na kita. Salamat, Gid. Thank you, Gid, sa inyo sining pagpakigopod, mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dili gilamang madugay. Upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!